Duha patay samtang 5 ka persona pinason sa separado nga kaso sang pagpanglutang sa Escalante City kag La Casillana, Negros Occidental. Nakatutok, Eileen Pedreso. Ginbawian sang kabuhi ang 49 anyos nga si alias Jazz matapos ginluthang sa barangay Robles, La Casillana. Nagapamunyag sang tanumang biktima sa gintiros ng sospek nga sakay sa isa ka pribado nga salakyan suno sa kapulisan. Suno sa iya mismo live-in partner nung ara man sa biyak nga dalan nga inali lang nga may nagpuntong SUV sa atubangan niya mismo. Pila lang ka segundo may nabatian na sa nga lupok. Ginatumod pa sang kapulisan kung may iban nga sakay ang pribado nga salakyan. Nakagum ang biktima sa mga pilas sa natuong nga mata, lapos sa ulo, nga gintunaan sa iya kamatayon. Ginatutukan pa kung may kaangtanan sa iya trabaho bilang block timer sa isa community radio station sa Himamaylan City. Ginaimbestigaran man sa Presidential Task Force on Media Security ang insidente. We express our concern sa pangyayari. At the same time, we immediately initiated an investigation into the incident. Actually, right now, we are having our investigators and our lawyers already in going there in Negros Occidental. Sa barangay Washington, Escalante City, patay ang 30 anyos nga si alias Michael sang gintiro sang purok presidente nga si alias Jeffrey, 48 anyos. Antis ang insidente, nag-anunsyo ang sospek na likawan ang kinagamo kadungan sang baili sa piyesta. Apang hinali nga ginsumbag sang biktima, rason nga nagbalos manini. Nag-umpisa na ang kumusyon sa nag-intra ang kaupdanan sang purok presidente, mation-tion, gintiro sang sospek nga si Jeffrey ang biktima. Nakaagumini sang patal nga igo sa tiyan kagabaga nga gintunaan sang iya kamatayon. 5 ang pilason sa naigo sang stray bullet, lakip ng isa ka minor. Preso na ang sospek kag mga pangatubang sa reklamo nga homicide kag physical injuries. Nag-react itong biktima. Pag-react ng biktima, siyempre nakainom ma'am. Nagsuntukan sila ma'am dahil doon sa initial incident sa a night before, nag-react itong model lasing, mukhang napahiya. Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.